kabataan. Wani pag-iisip. Padagi ninyo sa kalanggan. Hawain ninyo ang pagbalik ni Johnny Tanggo. Ako ni. Jani, ano ba nga isda ang hindi ka balo maglangoy? Patay nga isda. Ano nga pispis ang hindi ka balo maglupad? Patay nga pispis eh. Ano nga taong hindi ka balo maminsar? Patay nga tao. Hoy Jani, ikaw na! Tanga! Dakila naman. Johnny Tango! Wala labot nga, ano pagit? Sugudi sa pagkadlaw ang inyong pagbugtaw. Agud mangin malipayon kamo sa bilog ninyo nga adlaw. Pamatii ang makahalamot na kabuhi kag pagpasimpalan ni Johnny Tango sa liwat niya nga pagbalik diri sa DYEC Action Radio Bacolod. Halin alas 4:30, tubtob alas 6 sa aga kada Domingo. Sa Bacolod, Action Radio! Dakila naman. Oras, Action Radio Philippines Standard Time, alas 5:02 na sa aga. Good morning, mga ka-action. Johnny Tango rides again with Action Red Salgado. Isa ka oras na naman ang atong kapag-updan ay alas 5, tubtob alas 6 ang aga. Siningaan daw sang Domingo, Pebrero 6, tuig 2022. O ganit sa mga tao na nakabiyara sa pag-ibuon nga importante, may aras ang pagkakatuan nga importante. Mga ka-aksyon, bangon na. Dakpan nyo ng balde, habon kamo, kang maligo. Bangon na. Dapat kayo mga ka-aksyon, every day, let us prove nga ang Filipino time, dapat yan mga ka-aksyon na iya, always on time. Di pwede nga ang kitain nyo alas sa isang aga, maabot kayo mo alas 10 ang aga, di ba? Basi madinggi, ito ba sa hulat, no? Makagtan sa lamok, ang tao nga nagahulat sa imo. Anyway, panibago na naman niya adlaw para sa aton kaugalingon mga ka-aksyon, ano man ang aton kapas lawan kagapon. It's a brand new day today. Kag babatak naton ang aton kaugalingon. Makugos naton sa aton nga pagkados mo. Gani di ka mo na magpakasubo mga ka-aksyon, hindi gid pagpabayan nga bilog mo nga adlaw mangin bad day. No? Mangin masubo, dapat gitinguan mo gid kung 3 lang ka oras ang imo na kapirdihan, dapat may aras sa ginatawag naton nga the return of the comeback. Well, mga ka-aksyon, kung kamuta na may aras ang greetings, do not forget to put a comment sa aton nga Facebook Live. Johnny Tango rides again. Parehas na lamang sa kay Meleli Oligo. Nga aga pa nagbugtaw. Wow! Aga pa siya nagbugtaw, nagligad to doon na adlawan siya, no? Anyway, isa ka mo yung agad na isa kay Meleli Oligo and of course, Virgie Salgado and Franklin Tiloyo na nagpamati sa aton, nag-view sa aton nga Facebook Live. Madamo ka salamat. And of course, hindi magkalipat nga i-like okay magbilin dira sa reaction sa aton nga programa, Facebook Live naton, kag i-share ang Johnny Tango Rides Again. Sumungan daw mga ka-aksyon sa atong programa, ato na naman pag-istoryahan ang isa sa mga natabo santo anay diri sa Pilipinas. Ang aton pag-istoryahan mga ka-aksyon, ang malipayon nga adlaw, kag siyempre ang masubo nga adlaw mga ka-aksyon. Kung galing kati ang iban nga mga tao magplastar, dapat kuno unahon ang bad news. Tapos ipaulihi ko ng mga ka-aksyon ang good news. Para namin ko sa balatsagon ba? O, sige mga ka-aksyon ang atong pag-istoryahan sa mga adlaw.
Pebrero sa apang ini mga kaksyon na tabo sa tuanay tuig 1964. Ano bala mga kaksyon ang natabo sa tuanay? May ana sa mga tao kadamana sa mga Pilipino ang nasubuan sa natabo Pebrero sa tuig 1964 sa bilog nga Pilipinas. Kimanti napatay mga kaksyon si General Emilio Aguinaldo sa Veterans Memorial Hospital. Damo ang nagsubo mga kaksyon. Ini siya ang nangin viral nga balita sa bilog nga Pilipinas mga kaksyon or even sa Estados Unidos. Sang napatay si General Emilio Aguinaldo. Pero ari mga kaksyon pertagaan ka sa impormasyon. May mga pictures kita dira ka daw kagamay kaayo because ang ini nga mga pictures mga kaksyon dugay na ni siya Ini siya mga 1920s pa 1910s. So ano yung mga kaksyon si General Emilio Aguinaldo ang unang presidente sang Philippine Republic ang napatay alas 3:05 sang aga sa Veterans Memorial Hospital. Kung sa diin siya ang na-confine sang masobra sa isa katuig sa edad nga 95. So prior pa yung mga kaksyon sa iya pagkamataya, ining si Emilio Aguinaldo nga aton general ang naka-confine na. So buot silingon mga kaksyon, kung siya ang napatay 1964, tuig 1963, siya ang naka-confine na sa ospital. Sa pagkapatay ni Aguinaldo mga kaksyon, si Presidente Diosdado Macapagal ang nagpagwadayon sa executive proclamation bilang paghatag sang 15 kaadlaw nga pagluksa o ginatawag naton nga morning sa pagkapatay sa general. So sa siniman nga adlaw mga kaksyon, si Presidente Macapagal ang nagsugo nga isla ang pangalan nga Camp Murphy. Ano bala na sa subong mga kaksyon ang Camp Murphy anay? Ini siya ang subong ang ginatawag naton nga Camp Aguinaldo. So mga kaksyon, ang necrological service ni Aguinaldo ang ginhiwat Pebrero 15. Kagaara Sunday Ferdinand Marcos, Villarreal kag Justice Sabino Padilla bilang eulogist. Si Aguinaldo ang ginubong Pebrero 16 mga kaksyon. Haginiya ang gintambungan ni Macapagal kag iban pa nga mga opisyales ng gobyerno. Ang iya siningalawas ay ginsulod sa nga ginhimo nga lulubngan sa iya balay dito mismo sa Kawit, Cavite. So bulan sa Mayo mga kaksyon ini siya tuig 1963, ini siya a year before siya napatay samtang naka-confine sa ospital si Aguinaldo, iya siniya ginpermahan mga kaksyon ang dokumento nga nagadunar sa iya historic nga balay sa Kawit, Cavite. Sa gobyerno sa Pilipinas sa kondisyon mga kaksyon nga wala pa siya mapatay, nagpirma na siya isang dokumento pero may ara ini mga kaksyon sa nga kondisyon nga samtang buhi pa si Aguinaldo, even though gindonar na sa gobyerno sa Pilipinas ining iyang property siya ang makaistar pa mga kaksyon sa iyang balay until mag-abot ang adlaw nga siya ang magtaliwan. Pag galikati mga kaksyon, ini siya 19 ga-expect pa siya, di ba? Ga-expect pa si Aguinaldo nga makarecover sa iya ginabatsyag. So amuna galikati why naging siya ka-recover, masobra isa ka tuig na naka-confine siya sa ospital hasta nga siya ang nagtaliwan niya dito iya sa Veterans Memorial Hospital. So muna mga kaksyon, pero nakapirma na siya sa dokumento nga samtang buwi pa siya, makatinar pa siya sa iya nga balay, pero at the moment nga hindi siya ang magtaliwan, ang iya nga propiedad, kung sa diin mga kaksyon, ang iya sina nga balaya, ang very historic gid kaayo. So muna, gindunar na sa gobyerno, kag subunga ang iya nga balay mga kaksyon
ang ginatawag na naton nga National Shrine nga subo nga Aguinaldo Shrine. Sa sini nga balay kung sa diin ginbunag ang general sa tong March 22 ini siya tuig 1869. Diri man sa balay gindeklara mga kaaksyon dira mismo sa Kawit, Cavite, iya gindeklara ang independensya sa Pilipinas halin sa mga Kastila ini sa June 12, 1898. Ang Camp Aguinaldo mga kaksyon or Camp General Emilio Aguinaldo ang subong ang headquarters sa mga Armed Forces of the Philippines o AFP ang nahamtang ini mga kaksyon sa Epifanio de los Santos Avenue, Quezon City. So muna mga kaksyon, ang aton nga medyo masiling naton nga masubo gid yan, no? Masubo nga natabo sa Pilipinas sadtong tuig 1964. Kati may ara man sa mga tao mga kaaksyon nga wala malipay sa pagdumalak ang sa liderato ni Aguinaldo. Kay manti, di ba? Naglupok tong isyu mga kaaksyon nga siya ang isa man sa likod sa pagpatay sa kay Andres Bonifacio. Tiyan mo na, pagkamatay ni Emilio Aguinaldo, ang mga descendants to be ni sang iban nga mga heroes naton, ang wala man pangasubo, ano? May naghambal man kuno nga, bebote nga, damo na balano. Pero may ara man sang mga may ara man sa mga Pilipino ang nasubuan. Namati tapos na ito mga kaksyon, ang iban nga mga descendants sa mga heroes man naton nga nag-kontra sa kay Aguinaldo, ang naka-move on na eh. Pero may ara gid niya sang mga descendants nga wala maka-move on. Labi na gid mga kaksyon kung ini may ara mula sa ginsugo nga pagpatay sa ilang mga lolo na. Ito siyempre may ara gina isang dumot, no? Inamlag yung pagtudlo to sa mga Amerikano, ginpang patay to sa mga Amerikano. Tiyan mo na, di ba? Doon nagsanib pwersaya ang grupo ni Aguinaldo kag mga Amerikano. Pero may ara pag niya sa mga heroes nato na anay, nga wala gid nagsuko, ano? Although nagsuko giban sa ulihi, pero na balang nagpakatig pa anay. Tiining mga nagpakatig ginpang tudlo ni Aguinaldo kuno sang una, gadri sa naga-star, ginpang salakay napatay, di ba? So mo na sila yung wala pa maka-move on. Kahit yung ilang lolo, gintudlo na Aguinaldo nga drag-star, pang atake na. Kaya mo na, may ara sa mga nasubuan sa pagkapatay ni Aguinaldo, pero may ara man siyang wala nasubuan. Pero galikiti mga kaaksyon, ikalipatan na kay nakaligad na, di ba? Napatay naman ang aton nga lolo. Kaya ang iba, naka-move on na naman. So muna mga kaaksyon, Pebrero 6, tuig 1964, napatay si General Emilio Aguinaldo sa Veterans Memorial Hospital. Pero galing kiti, ini mga kaksyon masubo, ano? Pero galing kiti, whether you like it or not, ining si General Emilio Aguinaldo ang unang presidente sa Philippine Republic. Pero may naghahambal man nga ang pinakauna gindi nga presidente sa Pilipinas mga kaksyon, wala sang liwan kundi si Andres Bonifacio. Kag madamo actually mga kaksyon ang nagadebate parte sila diri. Pero galing kiti formal, di ba? Dito gindeklara. Although ang pagdeklara sang independensya o butang tabi unang gobyerno bisa nga Pilipinas, medyo tago siya eh. Kung galing kiti iniya mga kaksyon hayag. Galing kay that time ang Pilipinas arap pa sa idalom sang mga Kastila eh. Sa gindeklara ni Andres Bonifacio ining independensya sa Pilipinas or ang gobyerno sa Pilipinas mga kaksyon. So ano man ang natabo sa tuanay dapat kid move on na kita. Kay Banti, butang tatuon may arag mas siging panudlo ng mga Pilipino ining si Emilio Aguinaldo. Pero galing kati may ara man siya sang nahimo nga kaayuhan para sa Pilipinas. Amula na mga kaksyon ang problema kung kaisa eh.
Inabalang ginahambal nila nga crab mentality. Crab mentality. Hindi man gusto nga malapawan sa pangitaan sa paagi para madula sa mga kaksyon sa kalibutan. Kaya mo na, ay siyempre, tungkod man sa mga chismis-chismis, ang aton nga pambansang bayani, Dr. Jose Rizal, ang napatay man, di ba? Imagine bala mga kaksyon, ang paminsaro niya ni Dr. Jose Rizal, nga dapat niya makuha ta ang independensya, nga hindi bala gamit ang mga armas. Ang ato niya, sulat lang sulat, di ba? Kaya para at least, na balang magbugtaw ang mga Pilipino, kag sila mismo ang mga bulig, para mapagwa na dire ang mga Kastila sa Pilipinas. Pero galing itungod sa chismis-chismis, nagwa nga balita nakalabot sa mga Kastila nga si Dr. Jose Rizal ang isa sa mga salikod sa mga plano ni Andres Bonifacio. No ka mo na balang nga gusto ni Rizal nga atakihon ang gobyerno sa Kastila. So gamit ang mga armas. Si Rizal wala siya gusto sa parte sila. Galing itungod sa mga chismis-chismis. Nagdako inang nga balita biskan hindi niya kahimuan nahimo niya hasta nga siya ang firing squad. Kaluoy man isang aton nga bayahan niya no. Imagine bala mga kaksyon kung nagareklamo ka dira sa ibong katupad balay nya kadamo-damo isang marites. Ayan pa siyang una. Galing kiti subog yung mga kaksyon ang mga marites kumbaga pa high-tech. Iti siyang una wala pa sang social media, wala pa sang internet mga kaksyon. Kumbaga pa do analog pa kuno ang mga marites. Iti subong high-tech na. Kumbaga pa wala ka pa kaistorya sa imo dira nga Amega. Ato nagagwa na sa Facebook nga natabo sa imo mo na bala. Digital na ang mga marites na maghalong gid. Anyway, mga kaksyon ng aton nga oras, alas 5:17 pa lang sa aga. Kung kamo dira may aras ang gusto ipatamyaw komento lang kamo sa aton nga Facebook live because ang aton nga pagatamyawon. Kabalo bala kamo mga kaksyon ka diri sa syudad sa Bacolod may ara sa masobra 100 ka mga CCTV sa aton nga dalan. Wow! Nagligad to mga kaksyon galagaw-lagaw ko diri sa may shopping area. Kanami galay sa mga CCTV diri sa Bacolod Wow! Dira yung mga kaksyon makabulig ina sa trapiko. Ang syempre makabulig ina kon may ara sige na imbestigar balang ginluthang may ara dira sa ging snatch mga kaksyon So ini siya ang CCTV mga kaksyon diri sa Bacolod almost the same man di ba sa mga lugar sa NCR. So palakpakan naton si Mayor Bing Leonardia. Wow! Kanami isang CCTV mga kaksyon So kalabanan subong diri sa mga barangay sa Bacolod may ara naman sa CCTV parehas sa barangay Estefania. Wow! So, sa pagpanguna ni Cap Jerry Tingson and the rest of the kagawad sa barangay Estefania. So, laing gibad mga kaksyon, kung may ara sang CCTV, kung madakpan mo da pila kadlaw or gaduda kami sa imo dira kabana, nga may ara siya sa inugdate, chismis pa man lang, according sa mga marites, di pwede mo na mapangayuan, kadto ka dito, kang tanawon, kung sino ang upod sa imo dira kabana na. May bala na gid ang kamatuoran amo na kung kaisa okay man ang CCTV pero kung maginatago ka dira nga baka duluda bala nga ikaakig sa imong asawa baldag na. Labi na gid kung aksidente ka na balang motor-motor ka ang abi mo wala sa magasunod sa imo may ara gali grabing paspas mo dalagan tapos nag-slide ang motor tigin imbestiga kati nag-slide ang motor hala may upod gilingiban. Oy mga kaksyon madali na lang adlaw Pebrero 6 kag malapit na ang Valentine's Day. Pila na lang kaadlaw 8 kaadlaw na lang apat, yes. 8 days to go mga kaksyon. Valentine's Day na. Wow!
Anyway, mga kaakson, drala ka mo because sa atong pagbalik, pag-istoryahan na naman naton ang isa naton ka-history, kag ini siya, good news, malipayon para sa mga kadamaan. Hindi siya masilig naton nga isaman ka ginaidolo, kag ginahangaan nga leader sa Estados Unidos. Kag syempre, sa iya pagkamatay, mga kaakson, nagpangasubo man ang mga tao sa bilog nga kalibutan. Kumbaga pa daw equal niya bala, no? Regardless of your belief sa imo na nga relihiyon, mga kaakson, iyaya daw gintapan, gin-equal niya bala, no? Ang mga tao. Siya ang ginaidolo, kag syempre, may natabo man sa iyang assassination attempt. Ina, mga kaakson, mahibalaan niyo sa atong pagbalik matapos ang pila ka mga pahanumdom. 24 hours under pro. Good morning, mga ka-aksyon. Nagabalik kita sa itong programa. Johnny Tango rides again with Aksyon Red Salgado. Kaya syempre sa mga nagkomento sa itong Facebook Live, kita ang mga tamyaw. Good morning sa kay Virgie Salgado nga nag-comment rin sa itong Facebook Live. Isa ka ba yung aga dira sa imo, ha? Franklin Tiloyo. And likewise sa kay Yvonne Busher. Good morning, Aksyon Red. Don Sharing. Thank you so much, Madam Yvonne, ha? Kag syempre, Meleli Oligo, Tamya Olihog, please, Ma'am Vanessa Star, kag Doc Matt Mayo, Jinky Dialagdon, Amar, or Noel Amar, kag Alex Montesa. Uy, Alex Montesa, nag-comment rin sa itong Facebook Live. Ano? Comment ka na rin, ha? Kag syempre, isa man ka mayong aga sa kay Connie Laparan. Good morning, Action Red, Tamya ko Family Laparan, Labaniejo kag Isparesya, ang gatamyaw Connie Laparan sa nga Pandanon DSB. Stay safe and God bless. So, ari man ang paryente ko sa may Barangay Singkang Airport, nag-comment man aga pa, Erlinda Salgado. Tinagapangapi ka na dira, Erlinda. Pagpangapi, ha, do katugnaw subong aga. Pagpaligo ko ginaman, saga ko to, may ice ang tubig, no? So, paligo kita sa itong mga kaaksyon. Laing gidi ako nakapaligo ka. Kay fresh ang imong lawas. So, ang imong paminsaron, ka-fresh. Good morning sa kay Marilo Travilla Catinoy. Good morning, Action Radio, Red Salgado. Thank you so much sa imo man, ha. Elvira Hilogo. Good morning, Action Red. Watching from Charito Heights, Granada. Tamyaw ko Divina Gases. Kag Weldy Gases. Sang Barangay Bata, gapamati sila subong. Madamo ka salamat, ha, LV Hilogo or Hilogo. Roming Estrabon Hidalanga. Good morning, Roming Hidalanga, Barangay Talaban, Himamaylan City. Gamonitor kami diri, pangapita. Madamo ka salamat, Roming. Kag Mileli Oligo, Johnny Tango alias Red Salgado, maayo nga klase nga tao, gwapo, turko-turkoon. Okay, sige, mapati na lang ko gani. Ang kape ko da, Mileli Oligo. Kag Rona Rihida Trava. Good morning, Action Red. Please greet lang belated happy birthday sa classmate ko, Mary Grace Cruzostomo. Kag SB Armela Mailom. Good morning and happy Sunday, MB, kay Tatay Teddy. Tatay Teddy Rihida Sr. sang Valladolid. Kag Liopel, kag Tessie Galon. Madamo ka salamat sa pagkomento, Rona Rihida Trava. Kag isa man ka mayong aga sa kay Martin Aliling. Ay nga nagapamati man sa aton, kabugtaw aga pa. Ari, isa man sa aton nga mga followers. Jinky Dialagdon. Blessed Sunday, Kagawad Action Red, and sa kay Mr. B-Boy Villasor, Vanessa Mayo, and Doc Matt Mayo, Noel Amar, Lily King, Alex Montesa, Mileli Oligo, Michael June Season, Alma Holigon or Oligon, and all my family sa Barangay Pandanon DSB. Salamat, Gid, from Arizona. Russell Gomez, Mileli Oligo, Tamyaw, please, Action Red, happy belated happy birthday to my wife, Cecil Haro Oligo, Feb 5, 2022. Kagapon. Itilaban-laban, maging patumbagin ni Guro, ano? Patumbang baka. Ang ibandera, ano? Patumba baka, tapos patindugo na liwat, ano? Kung mga birthday sila. Mga storya sa mga katigulangan, Isa man ka mayong aga, aga man nagbugtaw. Madam Vanessa Mayo, malining mahilig sa mga TikTok, ano? Good windy afternoon, Action Red.
from the windy afternoon. Coming from Minneapolis, Minnesota. Okay, bought a car for myself. Watching live inside Infinity. Yay! Happy blessed Sunday to you, Sir Red. Same man, Madam Vanessa Mayo. Happy Sunday. I guess Sabado pa lang sa US. Oo, Sabado pa lang. Okay. Kag-ari, good morning, Action Red. Tamyo ko lang, JR Magbanoa sa La Castiliana. Salamat, Gid. Hindi ko mabasa, Gid, ang kido Arabic, ang name. Mananamay, good morning. Joey Hermoso, mayong buntag, sir. Mayong aga man dira sa imo, Joey. Jinky Dialagdon, blessed Sunday, Action Kagawad Red, kag Mr. B-Boy Villasor Vanessa. Okay, nabasaan natin kagina. Thank you so much kada, Madam Jinky Dialagdon. Kag, baw aga, managbugtaw. Akong paryente ng Regina Villarosa. Pukawa na da sinong Henricho kay adlaw na no? Natugnawan ni siya guro ay. Or basi lapyo ano man. Good morning sa members of Family Villarosa dra sa may Asyenda Elsa, Barangay Estefania. Fernando Lombre. Sir, good AM. Lihog ko tamyo sa day Jovet Lombre. Leia Lombre. Nene Midel Badi. Memi Del Tanan sang Dakutan. Dako Silay City. Sa kamayong agad sa inyo, members ng Family Lombre, kag Hinida Ordonez. Good morning, kagawad. Good morning man sa imo, ha? Hinida Ordonez. Kag, syempre, okay, done sharing and heart, trying sending stars, but it won't go through. God bless, kagawad. Thank you so much, Madam Jinky Dialagdon, sa pag-send sa mga stars, ha? So, it's a big help sa Action Radio Team. Okay. Marilo, Kamento, isa ka ba yung aga sa inyo? Mga ka-action, comment lang ka mo kay syempre share ang aton nga Facebook Live. We'll be right back. Sa liwat mga ka-aksyon, nakamong nakatutok sa aton Johnny Tango Rides Again with Action Red Salgado. O ganin sa mga tao na wala pa nakabugtaw, ha? Bugtaw na. Bango na. Dakpa ng balde, hamon kamo, kag maligo. Te, ano pagindi ang idalaminday mo dira? Diretso na sa banyo. Hindi na pagtuluka dira iya ang nagatubod nga gripo, ano? Dapat pabubo gid ha. Ikaw kaisa man mga ka-aksyon na balang katugnaw, kag mabudlay nga pagpaligo kun aga, hambal sa nga kadamaan psychological. Tugnaw gid. Kaya na, girl. Kaya. This time mga ka-aksyon, pratagaan kita sa updates sa mga nagakalatabo diri sa Bacolod, ang probinsya sa Negros Occidental. This time mga ka-aksyon, makaupod nato na Aksyon Marlon Genovea. Good morning, Action Marlon. Action Marlon, good morning. Sakto ka ng good morning. Mo nga
grabing tugnaw subong. Nan. Pintuwakan Pertiktok na. taksyon red kagabi, tutok na kita sang kagahon. Nagapugtag-pugtag ang pagtupa sang digid man sila kaululbaan yung ulan. Pero manipis lang nga dabo-dabo kung talithi kung kaysa. Muling ang dalanon nga nalabayan sa patrol dari sa may surat sa Bacolod partikular. Ang malaba nga dalan nga aranat may porson aksyon red nga may ara sang nagabasa-basa ha. Uy. Pagkag kadulo delikado sa lakyan. Kung maglabay kay base kung maduludan log balakson red. Baw. Amat-amat man nga nagatahaw, amat-amat man nga nagamala bagod sa sini nga matalion santa naga-report kita. Why nagatupa ang minano nga sahi sa ulan at talithi para kung dabo-dabo, no? Kay ang langit, kung magtangla kita, amat-amat man nga nagatahaw, ang nagaporma nga galom, umpisa kagabi akson red. No? Pero, kay kung butang tabi nga waay nagtupang ulan, tugnaw gyapon kung kaagahon. Ati, bugid, amo man yung mga rason ko kay Isaksyon Marlon nga ang mga bana ko no nagapasutil kung tugnaw ko naga. Daw laban-laban. Ate, dapat gid nga maging maayo sa misis kay para hindi ko na mag-outside di ko lambo kag hindi matabaan sa katugnaw sa panahon. Oo, pagkita sa normal lang siya basta sa oreg lang kabalay. Piyak, no? Kaya gidalaw man takso red nga pagbutlak sang adlaw dugay-dugay mangin maayo ning tiyempo naton, no? Yes. Pizza size na kita una inigali nga Domingo, no? Oo. Sa bulan sang mga magkahagugma kuno bulan sang Pebrero. Nan. Ato galing daw hindi ko magpate. Kaya kung kita sunod nga mga Filipino kung dapat mo unta na daw adlaw sang pagkigmaanay. Oo, dapat. Kay Pebrero 14. Porte, naanda naman akson red nga basta Feb 14 ang kinabantayan kina ang couples ang naga HHWW. Baw. Holding hands while walking kuno na sa. Ate mo ginapagaling kiti tsimpo sa COVID subog do gina-discourage na kuno Action Marlon eh. Ay gali, kinabantayan pa na subong. Oh, nagabantay pa. Magaling kiting iban nga nagabantay ga pabulag-bulag na lang kay tido kalaw ay man nga sabadon mo kay do ka seryoso na sa gilagi na istoryahan. Oh, kag ang manugbantay ba siya mo man naginahimo gani. At laban-laban gid. Kay ti gusto mo niya nga mag-date man ba? Pagano man no. Ari pangalundom action red sa action ta. Alerto sa pagmaneho, halong sa dalanon. Yes. Ang kay kagabi may amay no ganaga maneho action red sang iya sa nga motorsiklo. Ang report is nakainom sa makahulubog nga ilindon. Wala man ginpalayagon ba na hubog sa orinde. Pati ang ginamaneho niya is motorsiklo, duwa lang ka wheels. Ang kasya Paxson Red ang duha niya ka mga minor de edad nga bata. Uy. 4 kag 8 ka tuig. Amo ning subugid kay na-aksidente sila sa National Highway sang barangay Kalumangan, Sunod Sambago, mga hingampot alas 8 ang tagna kagabi Sabado Akson Red. Babaw. Ang gidalindan sini kay nakayasan guro ining driver sa motorsiklo bangod may ara sang nalang-alang nga biker, no? Babaw. Kalalang sang bike ti siguro gusto yaman makalikaw, igo burahon ti si Reaction Red ang na aksidente, no? Tarang gindala ini sila sa hospital, agud to nga mabulong ti investigation diri sa traffic investigator nga bago PNP nga si Police Staff Sergeant Ronald Javier nagapakita kining driver sa motorsiklo si Ariel Amador 32 anyos, no, taga Maria Morina, Kalumangan, Bago City. Amo na ang kasyang duwaya ka mga bata, 4 kag 8 ka tuig, papulit ako tadi sila sa balay, sa matabo ang ining insidente, no? Pero ining kabataan, Action Marlon, safe na sila subong sa mga
amo nga panahon or ini nga oras, okay lang sila ang ilang sitwasyon? Yes, Akson Red, gulugas-gas kag ginabulong subong sa hospital. Galing ang subo diri kay tatlo na sila. Why ganiya helmet? No? Nang kakuan gid, ka dapat gid magmaniho sa motorsiklo, importante gid ang helmet. Okay, once gani Akson Red nga mapilasan ang ulo, dira na isa sang person sang lawas ta ang pinakadelikado. Tiara sa ginabulong. Pero hindi ni Akson Red sila nga dasig at dalagan nila Black. Kay mga gagmay or minor man nga pilas ang ila sari nga naangkon. Po galing kiti Action Marlon, hinay man sa ordasig kon may ara kadira sa may may masugata balang perte ka dasig magdalagan kag ara ka paradaan sa National Highway posible mga dagko dira ka mga salakyan posible ka magagi. Naman, di mo nang ginahambal nila Akson Red nga ikaw ya minano mo kahalong pero ang iban way kahalong ang aksidente hindi gid malikawan. No? Mas may lang nga ikaw ya ang nagahalong kay para nga kung maksidente ka hindi ka matamaan. Pero sa isa pagid ka aksidente mang Japon Tada mo, actually kagapon, Balakson Marlon, pagpakadto ko diri sa aton nga istasyon, kagapon siyang aga, may nakita mo ko dira dampi along Burgos Street, malapit sa may Burgos Public Market. Dira bala sa may lagyan pakadto sa simbahan nga Iglesia ni Cristo. Aga pa to, do mga 7 guro. Isa naman ka single man nga motor ang ginbungguan sa, o nagbungguan na sila ka taxi. Aga pa, do kadamo sa balita yan, laban na aksidente, Action Marlon? Mante, dito sa Northern Negros Akson Red, kahapon sa hapon bumalos man to kay may nagasakay man to nga lalaki sa motorsiklo na side sweep sang di man basta-basta nga salakyan ang nakaengkwentro na series man lang Abaw. series bus. Oo. Nasa highway gini sa Hacienda Ibus, barangay Tortosa, sakop na rin sa Banwas ang Manapla. Tining si John de la Cruz, 36 anyos. May backrider, abot silingon, may nag-aangkas man, si Jobert Bleska. Legal ang edad, pareho sila nga taga-barangay Tortosa na side sweep Akson Rete, tumbagin ng motor, pilason ining duha ka mga nagasakay. Ang driver naman sa series bus, Roby Laguna, 35 anyos, ang kaduaan, Cadiz City. Man, ang mga series bus, Akson Red, may limit man sila mo, hindi man sila pwedeng magkapanasig dalagan sa ina sa ding ginamaneho, bangod may limit ina, no? Kaya kung magsobra sila sa limit na, maalam man Akson Red, patawag ng driver, saon driver nga naglapaw ka, sa ding limit. Amo na nga ang iba Akson Red, kung mayara sa ginahingagaw, bilang kalatuan, kaya pagkamayon nila nga magsakay sa iban nga salakyan, no? Kaya kung series, siyempre, sumasumahon mo ang mga minutos, Akson Red ya, mo ginaya ang abot mo. Okay, hindi sila pwede magkabadasig sang pagpadalagan. Ubang Litsunan Country, mayara pagid, Aranata Street, kagabi man Wow. Oo, minor man lang ang pilasa. No? Asang seding na-aksidente Akson Red. Tatlo pa lang na, uwi pa na nabot ang mga kahapon sa aga pagid. Mga nagluntad yung mga aksidente sa Dalanon. Kaya manahalong lang yun no? Sa taran nga tion, ang lawas, okay lang ako nang ginamaniho mo ang apektuhan. Pwede mala Akson Red na madala sa talyer ang ang motorsiklo o kung salakyan. Pwede mo na yung island pisas. Pero ang lawas, ang parte isang lawas, isang tao, budlay na ibalik. Kung may pilasan, ara ganiya may pinalian. Kaglabi na gid ko na balian sang tulaan Akson Marlon. Liman, kabudlay gid, no? So halong-halong kita, no? Sa sining mga perion. Puno panika na si Haring Araw. Wow. At iba na ng ilang ang mga nilaban. Oo. Ang medyo solo sa naaw na kung magkatangla kita sa mapausan kalangitan Akson Red. Tinagid ka mga triyon. Nagaruging siya pa ng patrol dito sa may area. Ang Santa Ana, Bacolod City with Akson Ninyo Bugina.
Ako naman aksyon na Marlon Hervoya. Mga ka-aksyon sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kang serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Madamo ka salamat, Aksyon Marlon Hervoya sa update rin sa Bacolod, kag siyempre, Negros Occidental. Basta ka rin magwa na yung balita, ano, na aksidente na sunod-sunod na mga kaksyon, ha? So, gani di ba maghatag kumpiyansa, ha? Maghalong gid mga kaksyon, labi na gid kung ikaw dire nag-drive sa motorsiklo. Damo sa posible nga matamo, eh. So, gani, hindi gid na inabalang do katawhay nga dalan. Wala dira sa mga nagasugata sa imo. Nang labay ka, liko ka diri stoo, wala man sa mga salakyan. Basik kibuton ka lang dira, kung wala salakyan, basik buton kada mga kaaksyon sa mga ido kag kuringnan. Ang isa mga ido ni bala kong kisa, inabalang may palais mo lang kwadra nga babae nga ido, ano. Kaya mo na gilinaway dira mga laki. Kasi kung sinong maisog dira siya maka-score, wow, score. So amo na kung kaisa mga ido ni isa man sa mga rason nga tunaan sa aksidente dira. So gani maghalong gid kung may ara gani sa mga ido, i-anticipate gid ang tanan. Kung ano ang posible nga matabo kay basi magpatunga ang mga dugi-dugi kag madalas sa mo. Mga kaaksyon sa liwat kamo nakatutok sa atong programa Johnny Tango Rides Again. Isa ka ba yung agos sa kay Liz Tibos Giliema nga nagpamati sa aton. Good morning, Action Red. Good morning si imo Ma'am Liz Giliema. I guess teacher ko ni sa college pa ko sa may Kamsi, Fortune Town. Si Ma'am Liz Giliema, Good morning, Ma'am Liz. Kaya syempre, good morning man sa kay Raymond Halandone, nagatanaw sa aton kay Facebook Live. Meleli Oligo, salamat sa liwat. Ma'am Jinky Dialagdan sa greetings mo sa akon. Okay? Louie Alda Sr., good morning sir. Monitor kami diri sa Hervia Stress. Athea Kim Iriman, good morning sir. Good morning man sa imo Athea. So mga kakso, don't forget to like and share ang aton nga Johnny Tango Rides Again na programa. Kagaya naging mensionar naton, di ba? Ang natabo sa itong tuig 1964, ang pagtaliwan sang unang presidente sang Philippine Republic, si General Emilio Aguinaldo. This time mga kaksyon, Pebrero 6, pero ini sa tuig 1911. 1911 mga kaksyon, ginbunag si Ronald Reagan, ang ika-40 nga presidente sang Estados Unidos. Pero abi nyo mga kaksyon, ka-inspiring man sa kabuhi ni Ronald Reagan. Kamanti mga kaksyon ni siya, halin man sa pigado nga pamilya. Inabalang, halin ka sa pigado nga pamilya, inabalang sa paminsaaron mo, nga hindi upang ang kapigaduhon para malambot sang tao ang iyang handom sa kabuhi. Nanay. Kag syempre, paano mo bala malambot ang imong handom sa kabuhi? Ini sa imo yung paghimakas. Work hard mga kaksyon. Kag paano mo bala ma-maintain ang imo dira yang maayo nga performance kundi himuon mo sa insakto ang imo nga obra. Mayroon kong isa mga empleyado na nag-ubra lang sa maayo kung ara dira ang ilang abisyon. Pero kung wala ganay mo, Diyos mio, when the cat is away, the mouse will play. Ala, chismis. Ang ilang mga sungad na 8-8 na, mga marites na. Pero ini mga kaksyon, si Ronald Reagan, nang hindi dekado gid sa iya mga obra, do wala gid bala sa mga negative feedback sa mga gid pang obrahan niya before. Nagalin man da siya, pero manami ang iyang record. Nag-move siya from this place to another place because of looking for a greener pasture. So ano yung mga kaksyon, February 6 sa tuig 1911, ginbunag mga kaksyon, si Ronald Reagan ang ika-40 nga presidente sa Estados Unidos. Si Ronald Wilson Reagan ang ginbunag sa tong 1911, ang anay isa ka Amerikano nga politiko nga nagserbisyo bilang ika-40 nga presidente sa Estados Unidos sugod 1981. Wala pa tayo mabata mga kaksyon.
hasta tuig 1989. Basta mo na, pila edad ko secret. Naging miyembro sa Republican Party, ini siya, anay, ang nagserbisyo man bilang ika-33 nga gobernador sa California. Sugod 1967 hasta 1975 matapos ang iya karera sa Hollywood bilang aktor kag union leader. Amo na mga kaksyon, hindi na ka masiling tayang sabi politician, hindi siya anay artista man, hindi siya ka-aktor, mga kaksyon. Kag hindi lang ina, ini siya isa ka sports commentator. Wow! Binabalang naging presidente kasi isa ka termino sa Estados Unidos. Kung hindi nami ang imong performance, hindi ka magdaog sa imo dira ikaduwa nga termino. Wala ko ginapabati-batian ha. Si anay presidente sa Estados Unidos na si Donald Trump ha. Ay manti, wala siya nagdaog sa ikaduwa nga termino, no? Unlike sa kay Barack Obama, natapos gid ang duwa ka termino. Ini, si Ronald Reagan, mga kaksyon, natapos na gid niya ang iya duwa ka termino. Imagine ba lang mga kaksyon? Kag sa iya nga pagdaog sa iya ikaduwa nga termino, mga kaksyon, siyempre may kontra, di ba? Kaya ang iya nga kontra, Democrat. Kwan ko no? Pero tingin niya kadako-dako isang abansi mo. Kag ini siya ang nakurit sa history sang Amerika nga may pinakadako-dako nga abansi siya nga kontra sa presidential election. Si Reagan, mga kaaksyon, ang halin sa pigado nga pamilya sa Tampico, Illinois. Nagtapos ini siya sa iyang pag-eskwela sa Eureka College nituig 1932. Nag-ubra bilang radio sports commentator sa Iowa. Basi magsiling ka mo dira, Iowa nga appliances la ini ha. Iowa nga state. Tuig 1937, nagsaylo siya sa California kung saan diri siya nakakita sang obra bilang aktor kag nagwa sa pila ka mga major productions. Sugod 1947 hasta 1952, mga kaaksyon, si Reagan ang nagserbisyo bilang presidente sa Screen Actors Guild. Sa mga tuig 1950s, nagsaylo ang iya karera sa telebisyon kag naging spokesman para sa General Electric. Sugod 1959, mga kaaksyon, hasta 1960. Siya liwat ang nagserbisyo bilang presidente sa Screen Actors Guild. 1964, ang iyang speech nga at Time for Choosing, isa ka campaign speech para sa Republican presidential nominee Barry Goldwater. Ang nagkuha sang atensyon sa bilog ng Estados Unidos bilang bag-o ka conservative figure. So muna, mga kaaksyon, ang isa sa mga nagpabalikid sa mga Amerikano sa tuana, especially California, ang iyang kampanya nga A Time for Choosing. Mga simple lang ang mga tagline, no, o mga kampanya politika. So muna ang nagpakilala sa iya. Ti plus panadaan nga ti celebrity siya. Ti ang mga tao kagwapo ni mga kaksyon sa kay Ronald Reagan. Ini isang hubin pa siya. Taas ilong, basta kanami isang mata, ang shape sang iya nga guya, no? Ang syempre iya nga buhok, no? Ti ko ma-remember mo sang una, mga lolota, mahilig sa mga pumada. Ay, wala ko kabalo, mga kaksyon, kung pumada, man ni ginagamit ya, or basi gel, ano? Basta kahipid sa iya nga buhok. So, sa pagtukod kag pagpabakod sa mga network supporters ni Reagan, siya ang na-electa bilang gobernador sa California tuig 1966. Sa iya nga panahon bilang gobernador, mga kaaksyon, ginpataasan niya ang taxes para masalbar ang California sa ginaatubang sini nga problema nga budget deficit. Kag syempre naka-recover ang California tungod man sa iya nga strategiya para sulbaron ang mga problema dito iya sa California. Bulan sa Nobyembre tuig 1979,
ginanunsyo ni Reagan ang iya kandidasiya para sa Republican nomination sa 1980 presidential election. Siya ang nanominate mga kaaksyon sa eleksyon ag iya ginpirdi ang incumbent Democratic President na si Jimmy Carter. Sa edad na 69 years old kag 349 days sa sinakapanahon mga kaaksyon siya ang pinakatigulang nga naging presidente sa Estados Unidos pero subong niya sa history sang USA mga kaaksyon ang pinakatigulang nga naging presidente sa Estados Unidos wala sang liwan kundi si Joe Biden. Pagkalikit sa panahon di mga kaaksyon sa istorya sa Amerika, siya ang pinakatigulang Sa edad nga 69 years old and 349 days, siya ang naging presidente sa Estados Unidos. So after sa iya, ang sumunod nga tigulang nga naging presidente o pinakatigulang amo si Donald Trump. Kati 70 years old nga naging presidente ining si Donald Trump. Pero lain pag hindi sa kay Joe Biden mga kaaksyon. Kati siya ang nagpresidente sa edad nga 78 years and 61 days. 1984 mga kaaksyon, nagpadalagan sa liwat kaginperde niya si Walter Mondale nga anay Vice President ni Jimmy Carter. Kag syempre muna ginahambal ta kagaina nga perte kadako siyang abanse. So sa una niya nga termino bilang presidente, si Reagan ang nag-implementar sang bag-o nga political kag economic initiatives ang iya supply side economics policies nga gintawag sa kadamaan nga Reaganomics. At syempre, amo na, isa man sa mga solusyon, mga kaaksyon para madula ang kapigaduhon dito sa Estados Unidos, ginlimit niya ang paggastos ng gobyerno. Kag syempre, ginpanubuan niya ang taxes. Kaya kumbaga pa, ilimit mo ang gihod dira sa gobyerno, no? Ang pag-procure dira sa mga kinanglanon, ang mga pag-travel dira, ginlimit ni Reagan. Kag syempre, ginpanubuan niya man ang taxes. So with that mga kaaksyon, nakarecover ang mga Amerikano sa strategiya ni Ronald Reagan. Pero hindi siya mga kaaksyon ang nag-agi man sa ginatawag naton nga assassination attempt. Siya ang gintiro pero siya mga kaaksyon ang nakasurvive. Pero ini siya bulan sa Nobyembre tuig 1994 ginamin ni Reagan nga siya ang na-diagnose sa Alzheimer's disease. Ini ang nangin rason kung nga ang nangin limitado ang iya pagpakita sa publiko samtang nagalala ang iya nga masakit. Si Reagan mga kaaksyon ang napatay June 5, 2004 sa iya nga balay sa Los Angeles sa edad nga 93. So ang iya sini nga asawa mga kaaksyon ang una amo si Jane Wyman. Ini siya naging asawa ni Reagan tuig 1940 hasta 1949 Kag syempre ang ulihin niya nga asawa amo si Nancy Reagan. Naging asawa niya ini tuig 1952 hasta tuig 2004. So ang iya man sini nga asawa mga kaaksyon ang napatay sa tuanay March 6 tuig 2016 sa edad nga 94. So amo na mga kaaksyon ang atong nga history subong nga adlaw. Ginbunag ang ika-40 nga presidente sa Estados Unidos wala sang liwan kundi si Ronald Reagan. Kung makapamati ka rin sa iya nga mga speech, ano? Hindi ka madula ang iya nga mga jokes, no? Perti kasad niya nga presidente. Inabalang pagpati niya nga ang aton nga mga miyembro siyang Congress, stress na kaayo. Di kung maghambal pa kung disto nga iya nga seryoso, basi madugangan ko nung stress na. No? So dapat ya kung makita ko nung presidente, dapat ko nung yan nakasmile. Siyempre, may sense of humor. Kasi ang ginaatubang ko nung sa mga opisyalis sa Estados Unidos, perti kada ko nga pressure. Di kung dugangan niya pagid, basi may stress pagid, no? So, muna siyang very unique. May aras siyang sense of humor kuno nga presidente. Kaga pinakasan niya gid nga presidente sa Estados Unidos. Well, mga kaaksyon, kung kamudra may aras sa mga jokes, i-PM nyo lang diri sa Action Radio Bacolod or you can PM my personal account, Red Salgado. Kag mga kaaksyon, yari na ang ato mga jokes sa subong nga adlaw.
Usa ka adlaw nakita ay sa dayrugo kag ang online seller na si Johnny Tango. Boss Rugo, bakla na ni balang kulintaso. Buenas, gini ka kulintas ya. Dako ni mabulig si imo ya. Binas sambal mo. Di nga ibaligyan mo pa niya sa akon. Titanig yung suksok mo na lang na Johnny. Ikaw bala mo. Ay, gustuhon ko man ning suksukon, pero galing kaya wala ko ya kwarta, Boss Rugo. Tapos, ang tugon ni sa ako sa tag-iya, dapat ko nga ibaligya ko na ya. Ibaligya ko? Amo na gali. Pero paano ka makasiling nga buinas gini ang kulintas kung baklon kuya Johnny? Ano man? Kabalo ka, Boss Rugo. Ang tag-iya sang kulintas nga na, nagdaog sa loto, kag solo winner pa. Wow! Makon mo ang gindaog niya, 47 million pesos. Idi wow! Pero tinagdaog na siya sa loto. Di nga ibaligya ya pa yung kulintas sa Johnny. Kay kabalo ka, Boss Rugo nakidnap sa subong. Amo na ko nga, agin pabaligya niya. Di kung baklon ko nagili, basi makidnap man ko. Dakila naman! Tatlo ka tuig nga wala makapauli si Johnny kag iya sini mga upod tungod sa ila nga pakipag-away sa lugar nga ila pagasakupon. Wow, invaders Though ang kwan sini ang peg niya, Alexander the Great. Wow! Kag napirde ginila ang ilang mga kontra, kag nasakop ginila ang lugar nga ilang gusto nga pagasakupon. Sang makapauli na siya, nakita niya ang iyang asawa nga si Inday, kag nakibot ini sang nakita niya. Palagi akong asawa. Mayo ka nakapauli ka nga buhi. Kag wala ka sang pilas. Mayo ka gid nga mandirigma. Mayo ka gid nga mandirigma. Okay lang palangga ko nga asawa. 200,000 ang pinamatay ko. Kag nasakop gid namon ang imperyo nga Batikulon. Wow! Kaisagit sa imo ba na ako? Ikaw, Ged, ang pinaka-the best nga mandirigma. Pero danay pa. Sa tatlo ka tuig nga wala ako makapauli diri sa aton nga balay. May bag-o sa imong nga lawas. Na ano ka asawa ko? Nagtambok ka? Damo og kaon mo nga baboy? Wala ba na ko? Wala ako nagtambok, kundi ako ang nagabusong. Dakila naman! Amo na mga kaaksyon ay joke. Halin sa kay Mario dira sa may barangay Badago. Madamo ka salamat. Amo na kung kaisa mga kaaksyon mag-travel ka, no? Pag-travel mo 3 years, po depende naman sa ibong asawa, di ba? Mas siguro na subuan bala, no? Kay isog sang bana niya, pero kasawa niya mas isog pagit kiti. Nakipagrelasyon sa iba. Nay! Oy, ari mga kaaksyon na pahabol lang yun ginatambyo na sa isa kabayong aga si Joe Fritz Francisco. Good morning, kapamati kami diri sa may Toboso, Negros Occidental. Joe Fritz Francisco. At syempre sa kay Vincent Herbolario. Action Red, good morning. Happy Sunday sa tanan. Nagapamati lang kami diri sa may Takuling. Thank you so much, Vincent. Kag Madam Vanessa Mayo, Action Red, greet lang ko. Lihog to my sisi, Mrs. Alvarez. And to M. Buen Water Mineral Refilling Station dira sa may Tangub. Madam mo salamat, Madam Star Mayo. Kag syempre, J.N. Bansilo. Good morning, sir. Athea Kim Iriman, isa man kabayong aga sa inyo. So anyway, mga kaksyon, Madam mo
madamo kasalamat sa inyo kapag tutok sa aton nga programa nga Johnny Tango Rides Again. Sa liwat, nakaupo din si Action Red Salgado. Alas 5 hasta alas 6 aga. Madamo kasalamat. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!